Sabas ang pagkabanhaw, no? Sang Domingo, kita kang bugos ng katalingban Kristiyano, malipayon nga nagsaulog. Sang piyesta solimni, sang pagkabanhaw sang atong Ginoo, nga nag-antos kag nagpakamatay sa krus dito sa Kalbaryo, kapag tubos, kapag luwas sa aton. Nga sa among abuhat niya, iya gindaog ang sala kag ang kamatayon. Kag sa sining iya pagkabanhaw, ginapanugan niya ang bagong kabuhi. Kabuhi sang grasya, kabuhi sang nabag-o tungod sang sining Kristo. No? Mga utod kang mudyang mga kaundan sang aton na pagtuo, nga paglaom, kagamudya ang aton gikaron ginahuktan. Dira sa sining aton pagpangamuyo kapag halad sining misa para sa sining aton utod sa sinalangga nga si Elmo. Nga kabayunta, no? Iya mahiambit ang amo nga pagkabanhaw kag kabuhi nga dayon. Sa tahong sang pagpasalig sa aton sang aton Ginoo. Ang ana pag-aman sang duog para sa aton dito sa iya amay. Kag nagahambal nga kung nahanda ang tanan, siya magabalik kag daluhon kita. Kay ang iya luyag amo nga kung diin sana nga aton Ginoo, dito man kita nga iya mga tumuluo kag mga tumulunod. Oo, sa aton kahuyang kag mga sala, hindi kita tako. No? Pero sa piyak sang tanan, iyagin pagkamaayo ang ining pagpaambit, no? Kag gin hugasan niya kita sa aton mga sala sa iya hamili nga dugo. Gin tubos niya kita sa sining iya pag-antos sa pagkamatay. Gani karon mga kauturan, tamdo naton ang ginahambal sa aton Ginoo sa sining kamunuan sang santos nga ebanghelyo nga aton ginbasa. Hindi ka mo magpalibog ka makatublag, magtuo ka mo sa Dios. Kag magtuo man ka mo sa aton. Oo, Ginoo, oo mga utod, no? Sa amoy ni nga pagtuo. Kita karon dapat magtingog kag maghalad sining santos nga sakripisyo. Kag aton tingog karon bulugan ang pagpanugyan naton sa sining aton utod nga sa Elmo sa kay Kristo. Kabay nga iya maangkon ang kapatawaran sang iya nga mga sala tungod sa sining aton mga pagpangamuyo kag sakripisyo. Kabay nga iya maangkon ang duog nga ginaman para sa iya. Kabay si Elmo makahiambit sang amo nga pagkabanhaw kag kabuhi nga dayon. Amen. Magtindog ang tanan. Labing inigugma nga mga utod, mga muyo kita sa aton ng isnon nga may sa sinimpion sang kasubok kapag tangis, nga mo man ang piyon sang aton paglaom, kag sang pagpasalamat. Sa aton mga pangamuyo, masabat kita karon, dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa amon pinalangga nga si Elmo, agod batunon sang Dios ang iyang kabuhi, kagayahin tikon sa kabulahan nga walay katapusan, nagapangalabasan. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa imo alagad kag sa among utod nga si Elmo,
Agod nga batunon niya karon ang padya sang tanan nga kayuhan nga iya nahimo sa kabulahan sang iya diri sa duta nagapangalaba kami. Dungga hamon pangamuyo Ginoo. Para sa mga paryente kag mga abyan sa mga utod nga nagsaliwan, agod nga hindi sila magkalimot sa iya, bisan ngayara ng iya lawas sa lulubngan nagapangalaba kami. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa tanan nga nagtaliwan sa inyong pagkaabyan, agod maaguman nila ang doog sang kalipay kag pagidait nga dayon nagapangalaba kami. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dunggaw Ginoo ning amon mga pangamuyo. At sa dako nga pagsalig amon ginadangog sa imo paagi sa kay Kristo nga nabanhaw kag nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katulsan. Amen. Palihog magpungko ang tanan kag mag-upod sa paghalat. Pasalamatan Diyos, agimaya utos, sa sindi santos mo, ito hiya. Igalot sa Diyos mo, alwat, ang tanan na tono, kalisdanan, siya gidang dalampot, sang tanan na taon, sa tiyul sa mango, sa pitit, igalot sa Diyos mo, maulwan, ang tanan naton mo, kalipayan. Pasalamat ay Diyos, kagimaya untuk sa sindi santos mo, ito hiya. Igalot sa Diyos mo, maulwan, ang tanan naton mo, kalisdanan, siya gidang dalangkot, sang tanan na tawon, sa tiyot sa mga kapipit, igalot sa Diyos mo, maalwan, ang tanan naton mo, kalisdanan, siya gidang dalangkot, sang tanan na taon, sa tiyul sa mga kapipit. Palihog magtindog ang tanan. Mga utod, magpangamuyo ka mo agad yan ang akong ganyan sakripisyo, kahamutan sang Diyos, amay makagahong sang tanan. Matununan ta sa ginawang sakripisyo sa imo mga kamot. Sa kadayawan kag kinayari sa iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O ginotungod sa imo kaluoy, ginahalad mo nini nga mga dulo sa kaluwasan sang imo alagad nga si Elmo, nga nagsusinubo sa imo anak bilang yaman luluwa. Kabay nga iyaman makita si Kristo bilang yaman luluyon nga hukom, nga nagakabuhi ka nagahari, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibahayaw ang inyong kasing-kasing. Nabayo na namot
sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Diyos. Tapos kag angay di. Tapos kagangay di ko kamapustanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapos tanan nga duwa pasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga may gamhanan kag walay katapusan nga Dios paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Iya ginbato ng kamatayon sa krus. Agod maluwas kami sa pagkamatay. Isa ka tawo nga nagpasulabi sa kamatayon. Agod ang tanan magkabuhi sa imo tingdayon. Gahani po sa tanan nga mga angheles, nagadayaw kami sa imo, ting malipayon nga nagasiling. Santo, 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 Ginoo, Diyos sumanggoy, ito. Puno ang langit at ayutusong imo, himaya, usana, tukoy ito asad. Dayon, ang nagkakari sa ngalan ng Ginoo. Usana, usana, sa tuwento, usana, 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 sa tuwento, usana. Kalihok pagluhod. Santos ikaw nga todo Ginoo kasuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani sa dalangin mo Espiritu sa pagpasantos sa mga dulot agud mahimo ni para sa amon nga lawas sa dugo sa amon Ginoo nga Kristo. Sa wala pa siya gitugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton iya ginukuha. Kag infamous siya nga tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya ini gipanangtag sa iya mga gidusunan nga nagasiling magkuha kamo tanan ka magkaon sini kay niya mga kulawas nga igatugyan para sa inyo. Ginoo ko, kadus. Subong man pagkatapos ng panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag iya iligin palibot sa iya mga gidusunan nga nagasiling magkuha kamo tanan kag mag-inom sa sining kalis ka ini. Amo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katutusan na kasugtanan nga igawula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ginoo ko, kadus. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabundok, magkari ka, o Ginoo, Jesus. Kaniwa maya mo ginahalad sa imo ni sinapay sang kabuhi ganing kalis sa kaluwasan kapag sa ulog namon sa dumanan sa pagkamatay kapag kabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig ng mga dakos kapag atubang kang pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga Espiritu Santo magpahiusat sa amon nga nagaambit sa lawas sa dugo ni Kristo. O ginudugdumang mo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Silpita siya sa pahigugma o pulsam sa Papa Francisco, amon nga obispo si Anghel kay sa tanan nga mga kaparian. Dugduma ang mga sakop, kaning amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dugduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw,
sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari dali nagatambong agod, nga maambit namon ang kabuhi nga wala sa kalapusan, magdayaw ka magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen ni Lord San Diyos, kay Senyor San Jose, upod sa mga apostoles sa katanan mga santos na nagpamot sa imo paagi, sa imo anak nga sa Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kagira sa iya. Ginahatag sa imo, Diyos, sa may nga masagaho, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Kaging sugot sa manuluwas sa sunod siya pagkudlo mga di kita sa dako nga pagsalig. Amay namon, Yara yara ka sa sa mga mga langit. langit. Pagkayawon ng Kaya imong ang anak. ngalan, mabuta mo na mo ginagyan. Matuman ang mo pagpo, diri sa dusa sa ring sa langit. Kasagan mo Tagan mo kami kami niya at sa ano namin talamon sa sa pagkakadlaw. pagkakadlaw. Kapatawaran mo kami sa mga sala namon. Dili nga ginapatawad namon ang manakasalat sa amin. Nagdiling Dili mo mo kami kami sa padaw daog sa mga panulay. Ginoo, Luwason mo luwason kami mo kami sa sa kalaw. kalaot. Luwason mo kami yung Ginoo sa mga kalautan, nga tagi kami, simpagidahig sa amon mga inadlaw. Budigi kami agod maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan ng mga palaligban, samta nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman nga magabalik sa Yesu Kristo, nga amon manuluwa. Kayo mo ang ginharian ng gahong kag ang bayan sa mga tuig sa mga katuigan. O Ginoong Yesu Kristo, ikaw na siling sa imo mga apostoles sa paghidait, ginabilin ko sa inyo, nga pong paghidait kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamda nga amon mga sala, kundi pagtuo sa imo simbahan. Kag sunod sa imong gisiling nga tagi siya, sing paghidait sa paghiusa, ikaw nga nagakabuhi nga nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo niya sa gihapon sa inyo nga tanan. Pagyaraman sa iyo. Maghatagay kita sang tanda sing paghidait. Puro sa Diyos na nagawin ako sa mga salo sa kalikutan malo ko'y kasamo Puro sa Diyos na nagawin ako sa mga salo Halihog magluhod ang tanan. Mga uto, diari si Kristo, ang pagkabanhaw kag ang kabuhi ang kordero sa Diyos, nga nagawala sa mga sala, bulahan, ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako tapos na magsulod ka sa akong pulian. Apang inis lang lamang ang isa ka pulong kag mag-aayo ang akong lawas kas kanan. Akong Diyos, batulod ko, dako ko'y ko. Akong Diyos, batulod ko, dako ko'y ko. Si Jesus nagkasiling ang tinukoy mo
kagalawas ko imo ang kalanon nimo akon Diyos batunon ko dako ang kalipay ko akon Diyos batunon ko dako ang kalipay ko si Jesus nagasiling ang malugyan mo ako kag kung sundon mo ako ang amay makita mo akon Diyos batunon ko dako ang kalipay ko akon Diyos batunon ko dako ang kalipay ko si Jesus nagasiling ang tanon nga pulong ko pamalandungan mo kaysa kaluwasan mo akon Diyos batunon ko dako kalipay ko akon Diyos batunon ko dako ang kalipay ko si Jesus nagasiling ang pinupuli mo ako kagalawas ko imo ang kalyanon nimo akon Diyos batunon ko dako ang kalipay ko akon Diyos batunon ko dako ang kalipay ko palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoo nga amon Diyos, ang imo anak na si Yesu Cristo nagatagsamo sa sakramento sa yalawas sa dugo, sa pagsuy-suy sa amon papalakatong padulong sa imo ginharian, itugot ng amon utod nga si Elmo, na nag-ambis rin yung Eucharistia makaambis man sa bangkete nga ginaman ni Kristo para sa amon. Ginapangayon amon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Mga utod karon mga asa kita sa ato katapusan ng pagpaalam kag pagpanugyan sa aton utod kay pinalanggang sa Elmo. Masubo matud ang pagbulagay pero sa pagtuon nagalaom kita nga sa ulihin nga mga inadlaw magahiliw sa kitang tanan sa pag-iambit sang gugma sang atong Ginoo gani sa dakong pagsali karon itugyan naton si Elmo sa kay Kristo ang matuod kag maayong manugbantay. Hatagi siya o gindo sa
siglo sa iyo kapawa na wala sing katapos. Mga santos ng Diyos, tabangin ninyo sa Elmo, mga angeles ng Ginoo kari kamo sa pagsugata sa iya. Matunan ninyo, nakalagad sa tubang ninyo siya sa Diyos na labing mataas. Batunon kaunta ni Kristo ang nagtawag sa imo, ka mga angeles, magdulong sa imo sa luyo ni Abraham. Matunan ninyo, nakalagad at tubang ninyo siya sa Diyos na labing mataas. Ginuatagi siya sa kapawayan nga dayon, kag silakan mo siya sang imo kapawa sa gihapon. Matunan ninyo, nakalagad at tubang ninyo siya sa Diyos na labing mataas. Mga muyo kita, huamay ginatugyan namon si Elmo sa imo mga kamot, nagasali kami nga upot, sa tanan nga napatay dira kay Kristo, pagabanhawon siya sa katapusan nga adlaw, agod magkaboy siya upot sa kay Kristo sa gihapon. Batunas siya karon sa paraiso sa paghiupot sa mga santos ug sa mga mata, nga naguluna sa iya sa kamatayon, gidapangayon namon ini sa imo paagi sa kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Atagi siya o Ginoo sang kapahawayan nga dayon, Magsilak sa iyang